Sa Good Vibes, nag-trending ang litrato ni Governor Eugenio Jose Lacson nga nagakaon sa sulod sa Bacolod Central Market. May mga nagdayaw, may mga nagsiling nga pinulitika, pero nga abala nanyaga sila sa Central Market. May report si Romeo Subaldo. Nagtrending sa kahapon ang ining litrato sa isa ka netizen kung saan makitaan si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson kag 3rd District Board Member Manman Ko nga nagapanyaga sa isa ka eatery sa Bacolod Central Market. Mismo sa comment section, ginsiling sa mga netizens nga sa Goldie Eatery ini. May mga nagdayaw, may mga nagduda kun nga nagpakalabot sa Central Market ang gobernador. May nag-question kun nga ginpost gid. Sa programa nga Teresa's Time, kainasang aga sa FMR Bacolod, ginsiling ni board member ko nga nakita sang gobernador ang video sa isa ka vlogger nga nagkaon sa isa ka karinderya sa Central Market gani luyag naman nga tilawan. Ang tag-iya sang eatery nga si Goldie, nakibot na lang sang hinali na lang mag-abot ang gobernador. Ibot mga kapag-abot si Gob? Oo, sir. May mga kami kabalo. Ano ba siya nag-abot? Mga 10:30 guro. Quarter to 11. 11 Dira-dira. na? Oo, mga dira-dira. Tapos pag-abuti ha? Nagreklamo lang sila pili. Wala na kami kagiya. Ang iban nga mga customer, naghingagaw pa kung tani nga magkadto sa iya nga store matapos makita ang post pero wala na makahingabot sa gobernador. Wala mo na dungan si Gob kapon? Wala ganang dito pinaulat. Uli ka? Higid ko. 25 tubtub 30 ka mga putay ang ginahanda nila ni Goldie sa kada adlaw, kag 15 ka tuig na siya nga nagapwesto diri. Bisan paano, nabulig-buligan kuno sa gobernador nga mas makilala pagid ang iya nga eatery. Nakadugang pagid eh. Nastoryahan, ano ba siya mo sa mga kilala mo pagkita nila sa store mo? Kita ko yung comment nila ng Oo, Goldie. damo as in. Ano ba yun na Okay man ko eh, syempre. Dugang pagid sa customer namon nga at least ang isa ka gobernador nagkaon sa mon. Si Goldie, may mga suki nga adlaw-adlaw nagabalik-balik na sa iya nga pagkaon. Uy, mercy na! Sa kay Gulde nga kalanaan, wala binta, pwede busta. Nalipay man siya nga sa pinakauna nga tiun, may gobernador nga nakabisita sa iya nga kalan-an kag hindi niya gid kuno ini malipatan.